Magapatigayon sang reenactment ang mga imbolbado sa ginpatigayon nga buy-bust operation sang Iloilo City Police Station 1 buwas nga adlaw sa tion nga maaprobahan ni Mayor Jerry Treñas ang schedule sang nasambit nga investigasyon. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Colonel Roger James Brillantes, head sang Regional Internal Affairs Services 6 o Kunria 6, ginpahayag sini nga ang reenactment ipatigayon sa dugang investigasyon sang ilatalatapan kag sa ocular inspection. Padayon sa gihapon ng investigasyon matapos ang moto proprio kag sa diinyara na sila sa karon sa summary hearing para sa full-blown trial para sa mga police officers. Hindi naman ma-charge ang iban ng mga police officers kay base sa investigasyon ang may-ara lang sang admission sang affidavit amo si Police Corporal Rodante Lopez nga ginaalegar siya ang nakatiro kay Carl Daniel Bulante. Paghahatagan naman sang sanction nga nakadepende sa resulta sang investigasyon kung sa diin ang minimum amo ang 60 days tubtub 6 months nga suspension, medium sanction amo ang demotion kag ang maximum amo ang dismissal. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.